Sa ato nagapangunang nga mga pagulong dinalan sa mga balita lokal, probinsya sang Negros Occidental ginpaidawon sa Blue Alert bangod sang Typhoon Kamuri. Problema sa papeles, rason sa pagkatrasa sa pagpamakas ng probinsya sa Humay. Sa balita nasyonal, mga produkto sang karne sang baboy gindumili nga karga sa mga pampubliko nga salakyan. Linibo ka plakas ang salakyan, sugura na ang pag-deliver sa Lunes. Sa balita international, 7 patay bangod sa pagugpaa sa eroplano dito sa Canada. Sa balita sa sports, mga football teams sa Pilipinas, maayo karon ang performance sa nagapadayon nga SEA Games. Balita entertainment, concert ni tour ni Madonna ginkanselar, singer kinahanglan magpahuway. Samtang sa balita special, aton pag-istoryahan 5 ka mga tips sa paggamit sa Christmas bonus kag 30. Maayong aga Bacolod, mga aga bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Sabado, Nobyembre 30, tuig 2019. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabat. Kag-Action Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Nagbaskog pa ang inabantayan nga Typhoon Kamuri nga ginapaabot magasulod sa Philippine Area of Responsibility karon sa gabi kun buwas sa aga Domingo. Sa alas 4 sa aga nga weather update sa Pag-asa, katapusan nga nakita ng bagyo sa kalayoon nga 1,315 kilometros na silangan sa Southern Luzon. Dalasin ang kabasog sang hangin nga nagalambot sa 150 kilometros per ora malapit sa sentro, kag pagmadlos nga nagalambot sa 185 kilometros per ora. Nagahulag ini pa nakatundan sa kada sigon nga 20 kilometros per ora. Sa tiyon nga magsulod sa Philippine Area of Responsibility, ang bagyo ang pagkatawgon nga Tisoy. Suno kay weather specialist na Meno Mendoza, sa Bicol region sa gyapon ini ginapaabot nga landfall kag usuyon ang Central Luzon. Nabatak sa karon ang ang gale warning sa pila ka mga lugar naman diri sa Pilipinas. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sa
Sang adlaw sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Samsan anong nakahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:14. Sa detalye na sang mga balita lokal, nagapabilin nga alerto ang tanan nga mga Local Disaster Risk Reduction Management Office o kon DRRMO sa bilog nga probinsya sang Negros Occidental kasunod sang Blue Alert Advisory nga ginpagawa ni Governor Eugenio Jose Bong Lacson kahapon nga adlaw. Sunod kay Provincial Disaster Management Program Department Head Dr. Sefar Gerard Cailian, ining direktiba sang gobernador ang magapadayon samtang yara pang presensya ni Bagyo Tisoy nga ginapaabot magasulod sa Philippine Area of Responsibility sining weekend. Duha pa ni Cailian, kinanglanon man sang tagsa ka mga DRRMO nga padayunon ang ilang ginahimo nga monitoring kag preparasyon. Iniman ang pangunang agenda sunod pa kay Cailian nga ilang gintalakay sa quarterly meeting sang DILG sa Iloilo kahapon nga adlaw upod sa nagkalain-lain nga mga ahensya sang gobyerno nga kung sa nagkalain-lain nga mga ahensya sang gobyerno. No, ang aton nga probinsya was already, we are now on blue alert, no? And we will lift the blue alert status kung hindi nakita or wala na threat ang aton nga probinsya sa aton nga bagyo nga Sitisoy. Si PDMP Head Dr. Sefar Gerard Cailian. Natala na ang mga patigayon sa pagsinapol ang City Disaster Risk Reduction Management Council sa pagpanguna ni Jo Marie Vargas upod ang mga barangay officials sang syudad sang Bacolod para sa pagpanghanda sa pagsulod sang Bagyo nga Kamuri nga pagatawgon nga Bagyo Tisoy sa pagsulod sa Philippine Area of Responsibility. Sunod kay Vargas, dako ang posibilidad nga hindi mag-igo si Tisoy sa probinsya apang maka-eksperyensya sa gihapon sa mga pag-ulan kag mabaskog nga hangin. Sunod kay Vargas, sini nga akon kahapon sang hapon, batako ng blue alert status. Ginpalayag man ni Vargas nga handa kag kompleto man sila sa kagamitan in kaso may kinahanglan respondihan kag i-evacuate bangod sa mga posible nga pagbaha, labi na sa mga barangay kaangay sang Pahanukoy, Bata, Villamonte, Takuling kag Singkang. Nagaplano man Sanday Vargas nga pang-utdon ang mga laya nga sangasang kahoy sa dalanon agon hindi na makatuga sang aksidente. Common sila nga flooded dere sa sa mga shorelines naton. Sa interior naton dere sa Panukoy, Bata, Paching Villamonte, dere sa may babaw, Takuling. Maamot la practice nga mon sige maintain sa ilang mga drainage system eh. Ang kabayan sa papahayag ni Jo Marie Vargas. Problema sa papeles o kung documentation ang nagapangunang rason kung nga na atrasar ang plano sa probinsya nga magpamakal sa produkto nga humay gikan sa lokal nga mga mangunguma sa palibot sa probinsya. Sunod kay Negros Occidental Provincial Agriculture Office Head Attorney Japheth Mascolino, ginatadlong na lamang nila sa karon ang kaundan sang ordinansa nga nagapatuman sa mga programa paagi man sa bulig kag rekomendasyon sang Bids and Awards Committee, Provincial Legal Office kag Accounting Office. Duang pa ni Mascolino, posible nga ilan nga matapos ini nga proseso sa masunod nga semana. Sa rebaluan nga ini programa kag inisyatibo sang gobyerno probinsyal ang nagatuyo nga mabuligan ang mga mangunguma nga apektado sa ginpatuman nga Rice Tarification Law. Epektibo Nobyembre 22, 2019 gina-appoint bilang acting election officers ang COMELEC Bacolod si ana election officers ang COMELEC La Carlota nga si Attorney John at Anthony Saril. Sunod kay Saril, yara na sila karon sa post-registration activity sa diin nagapatigayon sa clustering. Sa piyak nga may hagna nga nagapaisol sa barangay kag SK elections, wala iniepekto sa ila trabaho kag padayon ang pagsunod sa calendar of activities nga gintalana sa COMELEC and Bank.
Sa karon wala pa man sang formal nga komunikasyon nga nabaton si Saril nga siya nagid ang magapungko bilang election officer sang Bacolod. Basically, last November 22, nag-assume ako as acting. I was designated as the acting election officer for Bacolod, considering ang former election officer, si Attorney Maharukon, is now judge na. Kabahin sa pagpahayag ni Attorney John Saril. Nagpatigayon na sang investigasyon ang lokal nga panguluhan sa siyudad sang Himamaylan angot sa insidente nga pagkarusdak sa naligid kagabi sang covered court nga nahamtang sa Buena Vista Elementary School sa amuman nga barangay. Suno kay Himamaylan City Mayor Rogelio Raymond Tongson Jr., gilayon nga nagpadala sang representante at talatapan sa lugar kahapon sang aga sa pagpatigayon sang pag-inspeksyon. Duha man ni Tongson, iniya proyekto ang ginpunduhan kang ipatukod sang DPWH National sa idalom sa nagligad nga administrasyon sang syudad nga iya ginbuslan. Ginpasalamatan man sini nga wala sang tao kung persona nga nalitan sa amo nga insidente. Nagapati man ang alkalde nga mayara gid sang salabton ang kontraktor nga nagpatukod sa mga proyekto apang ginatugyan na sini sa DPWH ang paghimo sang pagpangusisa kag pagdihon sang konkreto nga tikang. Investigation is ongoing already. Ang isa ka counselor ko in charge of infrastructure is with the DPWH already and some school teachers from the elementary school. Ito subong sa Buena Vista mismo, sa dito mismo sa site. So, ga-evaluate na ito sila sang sitwasyon kay DPWH project ni siya. Si Mayor Raymond Tongson sa interview ni Aksyon Art Tayhopon. Natala na nga istoryahon kag i-negotiate sang Department of Social Services and Development kung pila ang cash kag burial assistance nga ihatag sa pamilya sa 5 katuig nga bata nga lalaki nga napatay sa sunog nga nagluntad sa Purok Sigay, Barangay 2 sadtong Nobyembre 28. Suno kay Pasita Tero, tagpamuno sang DSSD, natagaan na nila sang food packs kag iban pa ang kinahanglanon ang 4 ka pamilya nga nadulaan sang puloy-an bangod sa sunog. Suno kay Tero, yara lang sila karon sa paghinakop sang ila barangay samtang ginaproseso pa ang mga kinahanglanon agod makakuha sang 10,000 pesos nga cash assistance gikan sa syudad ang mga nadulaan sang puloy-an samtang 5,000 pesos naman ang puloy-an nga nahalitan. Action Radio Philippines Standard Time na 7:20 sa mga bukol nga retubo sa inyong lawas. Sis man akong tumor, hindi pagpadugaya, hindi pagbabayi para hindi na magmalignant. Maginom na sang ang Santon myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Blaser sa mabukol, cyst kag iban pa nga mga balatian. May alibyo. Mabakal sa mabutika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa may Dalan Nernais at tubalan sang gate sa Paglawam Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Para naman sa complete management sa imong liver detox, compound yung managatinlo sa aton dugo kag atay. Ini man mayara sang active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay DTX 500 kag pwede deliver sa inyong pulayan pinagi sa www.kalusuganyan.ph kag Kalusuganyan Facebook page. Mga produkto sang karne sang baboy, gindumili na nga ikarga sa mga pampubliko nga salakyan. Samtang linibo ka plaka sang salakyan, sugura na ang pag-deliver sa Lunes, Disyembre 2. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita, Morning Edition. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. sigurado gid kita nga ini ang may maayong epekto sa aton ikayong lawas. Mabakal nato ng Life Extension Vitamin D3
Bisita man mag-aksyon sa Life Extension Clinic. Dira libre ang aton nga medical check-up upod sa aton nga medical doctors gamit ang standard nga pamagi sang konsultasyon. Ang Life Extension Clinic kilid lang sa DHL, lapit lang sa Burgos, Lacson. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:28 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginadilian sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board kon LTFRB ang pagdala sa mga pork kag meat products sa mga pampubliko nga salakyan. Ang advisory ang ipagawa sang LTFRB para sa mga drivers kag operators sang public utility vehicles kag ini nga pulisa ang ipatuman sa bugos nga Pilipinas. Ginadilian ang pagsakay sang fresh, frozen, kag processed pork products sa mga PUVs, ilabi na kung ang pasahero ang may dala nga produkto pero wala sang permit. Sunod sa ahensya, pagatugutan naman ang pagdala sang pork products sa mga PUVs kung ang pasahero ang may mapakita nga dokumento halin sa animal quarantine checkpoints. Pag-aumpisa na sa Land Transportation Office ng LTO ang pag-deliver sang plaka sa masalakyan nga mayara sang January to June 2016 registration. Ang partial delivery sa motor vehicle plates ang mag-aumpisa sa Lunes, Desyembre 2. Sunod sa LTO, sarang magpakig-angot sa mga car dealers para may baluan kung available na ang plaka sa salakyan. Pwede man yung magbisita sa online sa MV Plate Inquiry sa LTO sa lto.net.ph. Nagapangayo ang Department of Public Works and Highways ang 47 bilyon pesos nga pondo para sa bago nga mga proyekto sa idalom sa ginaduso nga 4.1 trilyon pesos nga national budget para sa 2020. Ini ang ginbulgar ni Senador Panfilo Lacson matapos ang ginsuspend sang Bicameral Conference Committee ang sesyon kahapon nga Nobyembre 29 sa sulod sang 5 ka minutos matapos ginkasugtan sang panel nga isettle sa Senado kag Kongreso ang disagreeing provisions sang proposed budget. Sunod kay Lacson, nagbutang sang bago nga mga proyekto ang DPWH nga nagabalor 47 bilyon pesos matapos nga iagin kwestiyon ang mga proyekto nga nagabalor 45 bilyon pesos nga hindi klaro. Sunod kay Lacson, yara lamang sa 36% ang disbursement rates ang DPWH, isa ka sa rason nga hindi kwalipikado nga makabato ng ahensya sang 47 bilyon pesos nga pondo. Ang DPWH ang inapamunuan ni Secretary Mark Villar nga bata ni Senador Cynthia Villar. Natalana naman nga i-appoint ni Presidente Rodrigo Duterte ang isa ka military man sa Philippine National Oil Company o kon PNOC. Ginpahayag ni Duterte nga iya iga-appoint ang isa ka nagretiro nga general sa among nga posisyon. Sunod sa Presidente, kampante ni bangod ang mga militar ang hindi masami imbolbado sa korupsyon. Tinalikdan niya bulan ginpahalin ni Duterte sa pwesto si PNOC Exploration Corporation President Pedro Aquino Jr. angot sa deal upod ang Russian firm. Sunod sa Presidente, ginaprobahan ni Aquino ang kontrata nga wala sang go signal gikan sa PNOC EC Board. Nanawagan ang Philippine Overseas Employment Administration o kung POEA sa mga nagapangita sa trabaho sa luwas sang pungsod nga siguraduhon nga lisensyado ang ahensya nga ila ginapalapitan para malikawan nga mabiktima sang illegal recruiters. Sunod kay POEA Administrator Bernard Olalia, ang ahensya ang may database nga sarang makita ang kompleto nga listahan sa mga lisensyado nga mga recruitment agencies kag ang mga registered job owners. Gilaragway ni Olalia ang illegal recruiters nga hindi lisensyado kag hindi otorisado nga mag-recruit sang OFWs. Sa Nobyembre 28, ginmando ni Presidente Rodrigo Duterte ang crackdown batok sa illegal recruiters nga nagapang-abuso sa mga OFW. Ginanggid ni Duterte ang illegal recruiters sa mga nagaduso sang illegal nga droga. Nagpakigunog ang Philippine National Police sa pamilya nga nalisdan ni Police Senior Master Sergeant Jason Magno sang Initaw Police Station sa Misamis Oriental. Ginsakripisyo ni Magno ang kaugalingon sa iya gingamit ang lawas agud tabunan ang granada kag malikawan nga walok pa ng ibang nga tawo. Sunod kay OIC PNP Chief Police Lieutenant General Archie Francisco Gambawa, lauman sang pamilya Magno ang bulig gikan sa gobyerno.
Lakip sa ilang mabaton ang 250,000 pesos gikan sa President Social Fund, 141,000 tubtub 181,000 pesos, gikan naman sa Special Financial Assistance ng PNP, burial benefits nga 50,000 pesos, kag 200,000 pesos nga gratuity gikan sa National Police Commission. Ang miyembro sang pamilya ni Magdo makabaton man sang kapin 15,000 pesos nga monthly lifetime pension gikan sa PNP kag 5 ka tuig nga pension gikan sa Napolcom. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:33 sa aton habon pampaligo. Ang sandon hindi lang pampagwapa, protektado ka pa kay himo ini sa puro kag natural nga ingrediente, wala sang chemical sing gamit. Makapaputi sa imo nga panit inang itom-itom lang nga parte sa imo lawas, itom nga siko, itom nga tuhod, itom nga ilok, mahatagan ina sang alibyo sang Santon Plus affordable price. Kag para naman sa aton mga kaaksyon na budlayan kabala sa pagpamuhin, delikado gid ina. Bangod posible tapikan ikaw sa balatian nga colon cancer. Gani rin ang solusyon super nilo sa aton colon kag panguntra sa problema sa constipation o kunang kabudlayan sa pagpamuhin. Pinagi sa pag-inom product sa Life Extension Philippines Super Fiber para sa mas epektibong resulta ay kombinar ang pag-inom. Ang mga balita international, sports, showbiz, balita negosyo, kag balita espesyal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition.
Isang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon, inyong Ang alkaline nga vitamin C nag-edukar nagabalanse ka nagababakod sa aton nga immune system, ginatap na mga infection, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia, kag iban pa nga mga balatian. Kagamay C, ang alkaline nga vitamin C, oxidant nga vitamin para sa mata, ginatagan sang alibyo, nagakurap-kurap nga mata, katarata, kag glaucoma. Para sa mas epektibo ang kombinasyon, mag-inom sang online sa www.kalusuganyan.ph o sa Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:40 sa detalye na sang mga balita internasyonal. Wala pa ginpagwa sa mga otoridad ang identity sa mga biktima sa natabo nga pagugpaa sa eroplano sa Canada. Na record rin ang 7 nga patay sa among nga insidente. Sunod kay Kingston Police Constabulary Ash Gothens, wala ini sa nakita ang indikasyon nga may nakaluwas sa mga pasahero. Sa ginpagwa ng impormasyon sa Transportation Safety of Canada, sakay sa aeroplano ang 4 ka mga maedad na kag 3 ka mga kabataan. Natalana kung tanay ang magpadulong sa Kingston Airport ang aeroplano halin sa Markham, Ontario. Doa man ni Gutines, nagpagwa sang wind advisory ang lokal nga gobyerno antes pa natabo ang insidente. Kag sa ato naman nga balita entertainment action boy, ang damlag talang to balagin balita entertainment nga maga-concert. Yes. Ang damlag talang balagin kutso-kutso. Kalain kutso-kutso gidya. Di ba ma-concert siya tayo si Madonna sa Chicago kag sa San Francisco. Tigaling sa action boy, nag-announce naman siya nga canceled ang iyang nga concert. Kaya may ginabatsyag siya ko nga overwhelming pain. Meaning super sakit-sakit. I don't know kung ano nga pain, diba? Basta ibala sa iya, ginabatsyag sa iya nga anuman. Or sa iya kalawasan, or sa emotional pain, physical pain. Basta pain Basta pain. Kag wala iya ginhambal. Ati ang iya to tani, ang iya to tani nga an action boy, ang Kuto? hindi na siya kuto yun. Naka-style lang siyang mga hindi lang lalat. Ang siya action boy, ang iya tani nga title sang iyang may album ni action boy mong part ni sang iyang album nga Madam X. Ang iya concert tour. Madam X. Oo, muna tani. Si Madonna action boy kilala na siya sa ganing nga kanta. Material girl. Di gusto mo pamatian. Material. Alam na yan, in fairness. Very nice. Pamatian, tabla action boy. Dali lang. Ay, ala. Sagad ko na sa namang tao. Ako man sa field demo. Hubin ba na sila doon? Mag-amo pa na kayo, familiar, pag amo pa na, Madonna na dayon. Tapok ang yabok sa dahil sa bilian. Kumaon na gawin mo. Gato. Ala ka lahat. Magmuli mo, actually, puno kaya buok. Tapok ko. Sige, ay ba na sa una mga kilala ko. So, nagkapililit pa ng yabok sa ilang ulo, bla? Grabe. Kaya nakapumanda sila mo.
Nga po. Wala. Doon ka basa-basa na sang hair. Kita ang Gatsby? Oo. Si Mr. Gatsby? Naka mo na. Naka mo ganyan nakapumada, ginayang kasaot. Te, pag after, sinapuno na. Pag tukar sang material, girl, gatap o kang yabok. Ay, kalay. Pag puli mo, tingnan puti yung bukin ni man. Kaya puno Yabok. naglisang yabok. Tungod sa kanta ni Material Madonna. Girl. Nga Material Girl. Pero in fairness, kung ano man ito yapay niya, ginabatsa. Sabay kabay pa nga, managpasko na daan, no? May edad na siya, no? Oo, may edad-edad naman siya, Action Boy. Kasi syempre, edad man siya. So, napirti mo na si Madonna eh. Oo, sang una. Like a virgin. Iya pag na. Dayan na mo. Ha? Dayan na. Sige. Touch for the very Touch. first time. Beritats. Kalay. Sige. Balita sa sports. Mayang balita ini nakuha sang Azkals ang unang nilang kadaog kontra Malaysia sa score nga 1-0 sa nagaparayan nga Southeast Asian Games. Sa sugod pa lamang sa kampang, ginpakita ng sang Azkals ang ilang pagka-agresibo sa hampang nga giniwat sa Rizal Memorial Football Stadium. Paagi kay Stefan Schrock, napasulod siya ang goal sa ika-72 nga minutos sang hampang. Patas ang Azkal ang pagka-agresibo sa Malaysia paagi sa Pinoy goalkeeper nga si Anthony Pintos. Nakabawi ang Azkals under 22 sa pagkaperde nila sa itong Miyerkules sa Myanmar. Sa din, buhi pang tsansa nila para sa semifinals. Sunod nga magkainkwentro sa Azkals ang Timor-Leste sa Disyembre 4 sa Binyan Stadium sa Laguna. Samtang nakasunod naman sa semifinals ang women's football team sa Pilipinas nga Malditas. Pagkatapos nga magdaog batok sa Malaysia sa score nga 5-0. Kag sa ato naman balita negosyo, ginapaabot nga may gamay nga pagtaas ng inflation o kon pagsaka sa presyo sang balaklon ng bulan sang Nobyembre. Sunod sa pahayag nga ginpagawa sang Bangko Sentral ng Pilipinas Department of Economic Research, adlaw sang Biyernes yara sa 0.9 tubtub 1.7% ang November 2019 inflation rate. Sa 2 Oktubre, naglabot sa 0.8% ang inflation rate nga pinakamanubo sa sulod sang 42 ka bulan. Sunod sa DER, posible ang mataas nga sukot sa kuryente, mataas nga presyo sang gasolina, LPG kag pila ka food items ang nagpataas sa inflation rate karon nga bulan. Ginpahayag sang DER nga padayon nga tutukan sang Bangko Sentral ang pagbago sa mga presyo para siguruhon ang monetary policy ang nagasunod sa ila price stability mandate. Ipagwa sang Philippine Statistics Authority o kon PSA ang official inflation data para sa karon nga bulan sa Nobyembre sa Disyembre 5. Samtang sa ato naman ang currency exchange rate as of November 30, 2019, ang US dollar 50 pesos kag 85 sentimos. Balita Espesyal! Alright! Energy action boy! Kanang Yes! imo nga po. Oh, yes! Ano? Kanang sa imo polo, subong ka angayan kagid. Ang bali action dyan sa akon niya. Kagina? Oo. Anong balya? Nya, di ka mamaninoy. Nito, ay ka pakiilisaw. Nya ngaw. Niko, abi ko ikaw bunyagan. Ay, kalay! Nagbalik pa sa action boy. Nagbalik pa sa Isahan niya pa ko tani. Oo, isahan niya pa tani. Niko, ti kayo lang kapakiilisaw niya. Mano ko yan. Niko, abi ko ikaw bunyagan. Ay, kalay! Happy birthday! Kasi no, Kay Andres. Bonifacio. Correct. Abi ko sino? Karon kadlaw. Oh, ikaw 156. Birth anniversary ni Andres Bonifacio, Gat ang ama Andres. ng Katipunan. Yes, action boy. KKK. 56 niya, action 56, boy. Subong adlaw. So may pila ka mga action boy, may pila ka mga Damo Babi activities Bonifacio Elementary sa School. Bonifacio Elementary Lain-lain nga School. lugar nagapatigayon sa mga activity. Kung sa nasa KKK. Ano KKK, be? Nalipata ko. Basta kagalang-galang. Hindi ko lang ko. Katipunan ng mga anak ng bayan. Sure ka? Oo. Sige. Ay, banya ko no, Ano? nagtipon. Anong nagtipon? Nagtipon ko sa puno sa galangan ang mga anak ni Bayani. Amo na. Alakalain. Action ba? Kataas-taas ang kagalang-galangan katipunan ng mga anak ng bayan. Ibang ko niya kataas ang galangan ni katipunan. Na ano na yung imimuha nila. Actually, si Andres Bonifacio was iba nga nila duso sina nga siya dapat ang national hero.
Galing kati si Rizal eh. Oo. Kasi mo ni Basyo nag-away gid mo. Si Rizal sa sulat-sulat Tapos amo nagli Action Boy nga napatay siya kuno May to yung Action Boy mong May siya napatay. Oo, pero gina-celebrar ang iya nga May 10, 1897. Pero gina-celebrate gid sa iya nga birthday. Hindi Birthday kung niya. sa adlaw nga napatay siya. Oo. Kaya tungod ko na Action Boy, ang nakapatay sa iya fellow Filipino man lang. Correct, fellow Filipino. Amo na nga November 30 sa iya gid nga birthday, hindi sa adlaw nga napatay Si Rizal siya. yung na-celebrate ang pagkapatay sa iya. Kaya nagpatay sa iya mga Espanyol. Yes. Yes. Ka very Aputin. educational sa aton sa mga. Ano? Nablang preparin, preparar. Ano na? Sa kwan lang. Apo din. Fuego. Amo na. Ready, aim, fire. Gabi na. Pag tiro siya sa Bagumbayan, Nagbalik pa which is na. Luneta, Subong. Oo, grabe na. Di sino mo ni Fasyo ya, daw patay ni sa pariyo nga Filipino. No, muna siya Action Boy. Sige. Sige. So, Andres Bonifacio Day, subang holiday, sa may mga duty, double pay. Correct. Correct? Very good, very good. Amo na ang holiday, magiging subang sa So, double government. pay ka Subong. Ha? Of course. Ikaw man, of course. Of course. Oh. Di ba? So, sige, Action Boy. Sa ato nga balita special, especially pila ng ka-days, lapit-lapit na lang gidya. Balik na lang, 25 days na lang. 35 gin pataas. 25. 25. Days before Christmas, kag 32 days before Perfect. New Year. Yes, so gamay na lang gid Action Boy. December na blabuas. Yes, December 1 of was. December Advance na. happy birthday Tita Wilma Sugaton. Correct. Tomorrowland. Your birthday. Two more days. Yes. Tomorrow days man, Tomorrowland. Karak. Sige, sige. So, Action Boy, Basta mga... ang birthday ni Wilma. Oo. Doon tayo na sa magdungan na ni Bonifacio, no? Oo. Kung may nagdungan tayo sa Bonifacio, ngalan niya, digid Wilma. Ano, Bonifacia. Bonifacia. Alakalay. Bonifacia Sugaton. Ano may angayan. Bonifacia. Especially sa yung hair, so mga doka grayish. Diba? Kanami. Kangayan. Bonifacia Kita Will. Antopina Sugaton. Namin man ko, no? Oo syempre. Doka very national hero. Sige, Heroine. Action Boy, ha? Heroine. Heroine, kay babae. Sige, sige, sige. So, Action Boy, mga tips kung paano ang paggasto mo bless mo Christmas bonus kag 13th month. Ay, bago ka lang tag-tips na nga naubos na. Ha? Ay, Iban? Naubos. Ayun, no? 13th Sorry, Iban, naubos kid. na, bago lang. Sa November May 15 bonus pa pa to, man, no? ah. May bonus pa May man. bonus pa man. So, lao umigid, hugot nga pagpangamuyo nga may bonus. Pag salig lang. Salig kag lang. pagtuo. Pagtuo lang. Kalay. Kapit kamay lang. Yes. May bonus gini, Ablo ka Action Boy, pagpatak pa lang na isang November ya, dra na din ka kinaran-karan ng Action Boy ya. Kay, syempre excited sa 13th month kag sa bonus. Sa gobyerno nga daan, November 15 ginaya mo. Kung baga, Not yes. later than November 15. Not earlier than November 15, not later than November 30. So, ay na yung mga later. Hindi ka na sa 15 gid na. Aran din sa 15. Pagpatak sa 15, tinagtaganay na dayon niya. Kung kita Action Boy, pagpatak sang nga September, whenever. Diri sa mga government, yung ano, Action Boy, mga trabahante, pagpatak sang November, 13th month. Perfect? So, ano naka-tips? Ang Action Boy, ang una nga tips, Action Boy, magbayad ka dapat sang utang. Isa sa wise nga paggagamitan mo sa imo 13th month kag bonus. Kay man Action Boy, Para kalain makautang liwat. Yes. Actually, iban nga bayad, nakabayad na na. Oo. Nabuhin na sa Ang mga kaway na bilin. Nabuhin na sa mga lending. Oo, Dito na ito yung kakuha sa cashier mo. Great tagi siya. Ang Grabe ba? cashier mo na itong, ibuhin na ito sa cashier si mo. Ano ka may 2% mo na siya mo. Akala. So, ang mo Action Boy, dapat magbayad ka gisang utang kay kanami kuno sugata kabala sang Bago year. wala ka utang. Yes. Kag wala ka to sa mga ginahalitan, wala sila yung nakanuchi buena kay way kaya kabayan. Perfect, no? Nakamagaan lang. Ikaw may ham kada ya. Oh, tapos Ay, sila nasa yung iya. nagmantina ng tinapa. Ay, Organ nasa- slice ng meatloaf. Ara-ara ka naman imo tinapagid. Sobra-sobra ka Ay, naman. ito yung meatloaf para nakasosyal. Meatloaf lang to ilay mo ya ham. Ham. Pero may utang ka to sa iya. Na. Nag-meatloaf lang sila kay wala ka kabayad sa utang mo. Ante, hindi ka na Supposedly, ang bakal pa to konsensya. nila ham. Tani. Hindi wala ka nagbayad, higin bakal mo ham. Hindi ko nilang meatloaf na sila. Diba? So, Action Boy, isa sa mga wise nga gastuhan mo sa imong Christmas Bayad bonus. utang. Yes, magbayad ka gid sa imo nga. Although sa mga nagpangutang na sa mga may 13th month, Ah. nakabayad na sila kay gina-deduct na. So, ang utang naman sila liwat.
Amo na. Oo, para naman sa... Pang Pasko, ah? Hindi, para naman naggrow sa mga clothing Ah, sa wala. dasong January, bla? Aha. Mga tag-clothing o February. Basta may utango naman na sila nga may ngalan naman na sa... Correct. Sige, sige. Kung di mabayad sila sa 13th month, kung pwede sila kautang sa November 15 mo, 13th month. Ang ilan na ngay bayad na son ang bonus sa December. Pagka tagay bonus sa December, kundi buhin naman na. Pag buhin sa bonus sa December, utang naman na sila luwat, clothing naman na. Minsan magtuton mo si Jack Denila. Gingalan. Sige mo, kutong ko siya karang action boy. Jack Denila, buhay kami na eh. Oo. Kabalo na siya. Kabalo na siya gali. Kasagad. Agad man na siya magutang mo. So, next action boy. Magpain ka sang kwarta. So, gina-advise ng action boy, 70% lang sa imo 13th month pay or Ay, bonus sa gastuhan. imo gastuhan para pag bagong tuig, mayara kaya sang kwarta. Di ba? Ina ko may ara ka pa ipainon. Amo na, kay basi ubos na. So, tinguan mo gid action boy di ba? Nan, so na siya. And then next action boy, maghimo ka kuno sang listahan. Sang imo Kaya para gastuhan. para masunod mo ang imo nga gingasto. Mambla kay meron din man, "Hello, paano ko to gingastong kwarta ko man?" Wala wala ko ka kabalo. kabalo. Nan, di ba? So mo na himo ka listahan action boy. May bakal ka Para ng kung mga- wala ka na kwarta, sukton mo sila. Pagkagawas ang bonus mo sa imo nga 13th month, dahil mo iilis ang cellphone. Nan. Dahil mo iilis ang casing. Casing lang yung galing. Sabi ko sa cellphone niya. Ilis ka cellphone. Na. Takot ka sa kung ano tapos mo sinikan, hindi turog kwarto. Nagkadto kwarta ko man. So, dapat be may wise, lista yung action ka. boy, sa pag-spend sa imo nga 13th month. Know your money, know where your money goes. Yan, correct. Hindi nga maka-question ka, ano man, paano ko ito yung gasto man? Huwag mo nagbakal, ni bisan pang regalo sa mga ihada kag ihado ko man. True, diba? Wala mo maganda na yung ihada kag ihado. Nan. Kami pa kung ihado mo si Boy Duran. Ay, kala, ipabating-bating sa manan. Hindi pa ko na kabaton regalo sa Maninoy yaw. So, ikaw na nagaling ko rumahati action boy. Kalain. So, next action boy, recycled gifts. Ari bala kay may mga regalo sa aton kisa nga ding dito man gid magamit. Nga do kalayo gid nga magamit ta bala. So, pwede, Andaman mo lang Kay ang base regalo. Base ang naghatag si mo man to regaluhan mo bala. Ay, kalay. Dumdumon mo gid kung sino na nagalin. yes. Kasi oo. paghatag mo regalo so iya mo man to bala ginbalik mo lang. Correct. Pero may gid action boy nga hindi kay ikip po gid ni kay ginhatag yan niya mong Keep mo bisan ng fruitcake ang ginatag si ay, lati. keep mo gid. Ay, hindi man. Inanong. Action boy man. Kung fruitcake, i-share mo sa mga Less fortunate. Yes. Oh, less Who's fortunate. less fortunate. So, mo na siya, action boy. Kaya yung iban, ikaw may, di ba, may, for sure may mga regalo, gid sa imo, do hindi mo man magamit ay. Mo yara ko ano isang sino ni katag si ni man. Ay, nalipat ka na yan. Yara sa ka hindi mo magamit. Oo, correct. Sakto man yara ka na hindi magamit kung regalo mo. Tiyan mo na yung Pwede mo na siya mapanghatag. ma-recycle. Depende sa imo. Kamera tawag hindi sila namian niya mo. Nga ginhatag sila ihatag Manila. Kaya do ka ano ko wala ko no respect, do ka mama na action boy sa naghatag si mo. Pero depende, be practical na lang. So sa katapusan action boy, mangin creative ka kung sa paghatag sang regalo. Kaya meron iban mas ma-appreciate nila kung ikaw gid ba naghimo, especially Makabakahan kung mo gid. Oo, especially kung do ka creative gid sa imo action boy. Mag calligraphy bala action boy. Nung calligraphy sulat na hindi bla? Ang do may style na bala. Bisan laway ka na agi ganami in action boy mo. Okay, laway na nga daan kung mag-calligraphy hindi maintindihan mayo mo iba Oo. calligraphy hindi maintindihan. Atud ka. Oo. Pero meron gid nga do ka sagad gid action boy. Practice man action boy mo. Te pwede ka na kayo mo baka ka lang mga picture frame, 'di ba? Or kung ano da. Tapos kung ano pa kitang iban nga pwede mo mahimo, pwede ka man da kayo. So namiya ka na akong picture frame. Basta nice lang unod. Picture Oo, frame. 'di ba? Kay picture regaluhan naka picture frame action boy nga may picture mo. Sino nga din si Glacial Blalia sa akon. Niya press na miya ako ni makabaton ko sa mga frame. Kaya naka-speakers tapos may kuan bla. May certificate tapos may frame. Niya miya ako bala makabaton sa uni mga frame mo ni kabayla ka regaluhan taka frame. Ay kalai. Butangi man sa picture niya. Ang action boy regaluhan man siya frame mo Miss picture niya Venezuela. ka mo siya blow. Miss Venezuela. Perfect. Sige, okay? Sige. Okay. Happy weekend everyone! Good morning kay parente ko Susan Sandigan Divino, Phil Alonsagay sa Japan. Good morning. Rene Yes. Malunes, ihado ko ana
Kagawad Rocky Nesya, good morning, man. Yes. Kagano Action Boy ng happy weekend and make this day memorable, Action Boy. Kaya hindi na mabalik nga adlaw sa November 30, 2019 mong. Okay na. So, sa mga galainay dabot mo, ay, uliin na na. Uliin na na. So, December yun na buwas. Yes, December na ba. So, enough na for that. Dapat peace. Giuliano o season sa US. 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 Yan ang kita US, gud ya. US. Hindi na Parang US yun. US. Sige, sige. Pardon ka, Pilipinas. naka-United States. Kalain. Kalain. So, happy birthday sa tanan nga may birthday and anniversary, Action Boy. Subong nga adlaw. Kasi Sige. aton na nga mga Facebook Sa friends. kay Rizalyn Bailon, Ederica Fort sang OTTG, tanan nga OTTG, good morning. Yes. Mary Lou Catinoy. Sige, Joy Arnes Denisa. Good morning, kay Action Boy sa kon Niya mother cute and ng father, partner Action ni Action Boy. Boy. Ha, ano? Sino ni Joy? Niya cute ng partner ni Action Boy. Thank you. Action Boy, kay mama and papa ko, good morning. Ninyo. Las Karabalan. Kay Puyan, sa akong mga tita. Lola Ruth, good morning. Wala niya kagi ko niya. And, yes. Wala niya kagi dasma. Sino? Isang partner ko. Yes, kompleto sa bakuna. 12 hawak. Pati anti-rabies sa kagi niya. May rabies. Kala, polio. Kompleto mo. Yes, Polio. polio vaccine. Polio Action Boy. vaccine. Dengvac siya pag Kompleto. Dengvac siya. Anti-vaccine. Yes. Anti-HIV. Yes. Advanced Action Boy. AIDS. Charot. Standby na kita mag-action sa Action Hotline with Action Artay Hopon. Ang inyo naman din news team. Action Dorel Cabal. Kag-action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Bacolod Action Radio.